Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Mayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palagan ng matag palabati, region wide, mga pakalakad kita sa nabilin sa Kauras, 23 minutos karon nga adlaw, Sabado night, petsa 18, Sabado naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent, sa pagdulong naman sa pinaka-ulihi labas. Natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa atong sirika polisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sinimata kag dulunggan oras sa kagabiho ng atong sini patrol kay na para galambiyon sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Why tamang ginapangayo Aksyon Radio Patrol magaresponder. Aksyon Dale Salazar. Back to back sa atong nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Update sa mga balita nasyonal, international, just in report, flash report, breaking news. Pang Sabado nato ang edisyon, boylog nato ng puwersa Aksyon John Diaz. Opda magita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinilagad, ang inyo silang kurma na Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa.
Off din ninyo ako sa labilin 1 ka oras, 20 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa ato nga mga suki nga tagpalamati nga nagalantaw permis ato sa nga Facebook Live via streaming, nagabuylog katagabi diri sa inyo nga palatuntunan. Ang inyo greetings, palihog lang lipota, kag palihog lang tingba, hindi paglapta ha. Importante sa aton sini nga mga viewers. Sa aton sini nga Facebook Live nga naga upod katagabi, palihog, like kag share para everybody happy! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa mga nagataya sa STL, i-recap ta ang 3 ka draw. Kag sa mga nagataya sa loto, ang resulta dugay-dugay, 655 kag 642, lawagon taman, dugay-dugay. Uy, halong sa mga motorista ta kay baw. Ang aksidente, wala tuo ang ginrespondiran sa aton sini patrol. So, hindi mabangbang ang mga aksidente. Isa ta sa aksidente, sumag ta kay now, tubangan sa high school, private, ano to, delivery van, kag series to ba? Kundi, although nga bagid man sa may malubha nga nagkalapilasan, pero ti ang traffic, tirin-tirin, iti iban, delay naman di ang pagwa kag pasulod sa city proper sa Bacolod, kati triple coalition mo. Ay, oo. Diyan mo na nga halong-halong kita, basta baulan mo nga panahon. Ay ang aksidente hindi tagin mapaktan. Uy, by the way, gali sumiter sang iya kagulingon ang live-in partner to sang babae nga ginpatay sa may Purok Makawibili sa Barangay Banago. Nga ang bangkay ni kay na nasapuan sang hapon nga naputo sa habol, ginatabunan sang ulunan, pom kag karton sa sulod mismo sang balay nga iya sila ginaistaran. Nasapuan ang patay nga lawas ni Roslyn Distua. ...33 anyos, 3 kabilog kabataan, tumandok ni siya sang barangay Son 16 Talisay, pero di rin sila temporaryo gagapuyo sa may Purok Makawiwili, dira sa barangay Banago. Si kaina nasapuan ang patay nga lawas niya sini. Ang isa to sa mga person of interest kaina, kagin mention sa ato ni Police Major Armilin Vargas nga ginpamangko taman sa iya. Amo ini si Josan Distua, muning live-in partner ya, nga gipanawagan sang hapon ni Major Armilin Vargas. Tisin ko basi kung may nakahutik bala sa iya or basi nakabati man sa or if not, ang iya sili nga malapit ka pamilya. Sige na pangita sa ni Police Major Vargas para nga magsumiter sa koglingon niya kag maklaro ya ang mga akusasyon kontra sa iya. Kaya daw siya ginasuspitsuhan sang suod nga biyan sang napatay kag pamilya sini. Kaya do katapusan isa nga nakitaan kahapon sang aga mong mga alas 11. Amo ning katapusan nga nakitaan si Josan Distua, February 17, alas 11 sang aga. Amo ning pagwa sa balay, kadidto na sapuan ang bangkay sa live-in partner ya, kag wala na makabalik. Tigin panawagan ni sa sining hapon ni, kaya sa hapon ni Major Vargas na mag-surrender para nga maklaruhan niya sining bahin.
Di nagkadtog siya sa police station kag isumita ng kagulingon niya kag nagapanginwala Wa siya kuno ka himo sang krimen. In fact, nagapanawagan pa sa gani. Kung sino kuno naghimo sang krimen, mag-surrender man para nga maklaro ang isa nga bahin. Baw. Do kabahulaw. Although itugyan ta na sa pulis nato na kung paano nila mapasangkad ang investigasyon kung paano nila mausisa matulid ang ining live-in partner kay kadamo kaya sang mga nagasunod sining balita nagalantaw ba sa sitwasyon kay ining mag-live-in si Roslyn kag si Josan permi niga inaway permi na ginahimo pansingbag ang asawa abi nyo nanong ginawaya nila sa nga duwa parte sa droga katiga ako man ang ining live-in partner ng lalaki kasi Josan nga nagagamit giman siya sa droga tiara indikasyon na nangadaan kaya mo nang raso ko nga do permis laga bangigay kag naga inaway sa asawa yan sa live-in partner ya tungod sini in fact nakapablatter ni sila galito sang February 5. Doon nag-away ni siya sa February 5 sige sining live-in. Pagka February 6 daw nagpa-blatter ni siya. Gin-repair ng kaso sa barangay Banago. In fact, ginadvisean mo sa kaninikuan ni Major Armelin Vargas. Hindi napatay ni nga si Roslyn Distua. Sinya ko na ko, hindi ka na magbalik to sa ginestaran siyang imo sa live-in partner kaya mo ginahimo ya ginakastigo ya kagli ginahimo ya kapansimbag nagpromisa may ini ang biktima nga napatay sadto pa opo siyang amiga ya pero nagbalik yapon mo na siling ko ang pagigugma way kapin kag kulang mo ginakastigo ka na sang live-in partner mo sige lang sustinihon ko lang ti abi. Kaya mo ni ang iyang pagpanginwala, respetuhon ta na. Pero again, depende niya sa mga outcome sa investigasyon sa pulis naton kung patihan nila ang statement sa live-in partner. Kay kadamo sa mga sirkumstansya na daw pwede mo maangot bala. Before sa ginpatay, antes sa ginpatay, kang nasapwa na ang iya sinibangkay. Mataod-taod mo I mean sa mga inuras nga waay sa bla, muna bla. Again, hindi ta magatag spekulasyon. Iatag tara sa aton sining kapulisan sa station number 3. Ito mismo si Major Armelin Vargas, confident mga masolusyonan nila nimo kag masolbar nila ining kaso. Once and for all, batagaan yung justisya ang kamatayo ni Roslyn Distua niyo. Tiperte ang pamiriphe, kagpapagingwala siya sa live-in partner niya. Way ko na kay mo sang krimen na. Kung sining mo na sang krimen da, surrender na. Para nga maklaro, madingalan ko. Tiyan mo na statement ni Josan na Distua. Tingin na respeto. Na. Again, and again, tugyan tara sa pulis na ito na. Kung paano nila mapadalman kag matumbok kung sino ang sa likod sini sa pagpatay sang 33 anyos na si Roslyn Distua. Amo gina do ka subo man ni pamatian ti pro amon yang realidad Kita mo live-in partner yung lalaki gambal nga ti. Kagamit ko yung droga amon ng permi ginawayan lang ang duwa mo. Siguro kung si Major Armelin Vargas pati, kuwan siya nagbalik sa live-in partner, siguro basi kung buhi pa sa tub-tub karon. Nagaanta ligwa na ato sa kapulisan, hopefully next week by Monday may mga development na ang ini nga kaso. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ang gintiro naman to kagabi sa Granada
sa Charito Heights Subdivision, Barangay Granada. Itong ginkubiran bakagabi ni Action Zel Minardo. Ang development, identify na itong napatay, si Harold Jan Juarez. No, si Harold Jan Suarez, 37 anyos, taga Hermelinda Subdivision, Barangay Mansilingan. Amo ni siya ang napatay nga gintiro kagabi sa tubangan sa Tiangge. Dra man sa kaligainom, dra man sa kapulo pa ni Garillo. Hulat yang live-in partner ya mong nga taga Charito Heights Subdivision, Barangay Granada. Kaya ni gali nga live-in partner, masahista ni gali. Kapulo pungkog sa gabi sa motorya, sa gulpi may nagwa nga mga persona daw, 4 kabilog to. Isa sa persona to nagtiro sa iya. Posible revolver ang gamit kiti wala sa empty shell nga na-recover mo. Sidua gini ang igo sang biktima nga nagresulta sa isa kamatayon. Sa dalayong investigar ni Police Captain Francis Di Pasukat, ang hepe sa Police Station number 5. Ining 4 ka mga persona nga ginatumod, mga ahente ni Iglesia Sigarilyo, kag tumandok ni sa sang panay. Dito sila puli sa panay, guro sa Iloilo, Iban. Ining 4 kahinte sa sigarilyo, masami ni gali kuno nagapamasahe sa live-in partner ni Harold Jan Suarez nga amo man ni ang ginpangimunan sang biktima. Posible prior sila sang insidente nga pagtiro kagabi sa iya, posible yan may mga gunat na sila guro sang nagligad pa eh. Kaligati atong mga persona atong nga behind sa pagpatay kay Suarez, maisog magkagti, way man mahadlok magpatay tawo parehas nila. Di tapos aksidente nagpalagyo to sila. Anyway, may ngalan nga ginuyatan si Police Captain Francis Di Pasukat. Ugaling hindi pa ma-divulge kay gusto pa nila siguruhon kay kadtuan ni Di Pasukat ang ginaobrahan nilang kumpanya kasi Garillo mo. Kung amo man ang ngalan lang totoo, may mga report nga daw mga aliases ni ang ngalan nga gidala nila mo. That's why wala king palayag ini Di Pasukat para nga hindi man mabugto ang ila sini nga investigasyon. Di ang motibo pagpangimon. In fact, sa matabok ari ko na pagtiro kagabi kay Harold Jan Suarez, ara natabuan ng live-in partner niya. Nagsaway pag ari ko sa mga suspek, hindi. Kaya nung kay galupok na. Oh. Ang salakyan nga ginsakyan sa 4 ka mga suspek sa papalagyo, rent a car at tagiya sa to sa salakyan, amay sang live-in partner ni Harold Jan Juarez. Diyan mag muna. Kaya abot ko nakita ng salakyan nga gin arkilahan to sa 4 ka mga suspek. Lantawon tani. Kung ano ang development man sa sunod ka simana, kaya ginabinggo gini Di Pasukat ang mga ngalan sa mga persona para sa pag-file sang kaso, wala na problema. Kaya na sa ugto na lambot agad si Police Captain Francis Di Pasukat, pagyari ang iya sila pagpahayag ango sa paglutang kay Harold Jan Suarez kagabi dito sa Charito Heights Subdivision sa Barangay Granada. As of now, going to mo lahat po sa operation na din sa mga suspects no, sa Granada sa Charito Heights Subdivision. Ang info na mo siya doon ka palain-lain siya kung ngalan ni sir? Oo, may mga isang lain na ginagamit. Tapos, ulit pa man ng tugnalan. Wala sa malibo. Pero lain ang alam. Verification nila ang alam. Pero may nakuha pa nung kasi sila muli ng alam. Anong status sa salakyan sir? Hindi nyo pa na-locate? Hindi pa. Kung kapitol area kami ng katuan ng Dras ng Yabaw. Ang muna ko yan, no? Ongoing pa muna to sa operation. Ginakadto na muna possible area na katuan sa mga suspects. Hindi, sir, ba siya nakatabok na sa Iloilo? Nagkatamatiko ito kapanay ni? Kagapanay sila, pero na-timbrito naman to sa atong mga counterparts na tropa, no? Ginatag ka naman to. Nag-reply man to sila nga i-monitor nila. Tubig ko portion, ilaw trabaho? Oo, allegedly may mga pinabaligya sila nga mga sigarilyo, no? Ay, hindi. Kasi isa ka sigarilyo. Kaya ginabirify pa naman na basis nakita naman ng mga results. Kaya ginabirify naman ang pinatrabahuan nila, yung legit na company. Kay
according sa aming investigasyon, nagpapatid sa witness, lobra ni siya nag-deliver siya mga sigarilyo. Di lang kung ano kitang ilang mga sigarilyo nag-deliver, pero gaulahin sila. Ano gina nag-trigger nga gintiro gini lang biktima ni Saraw? Sa investigasyon namon, according man sa live-in partner yang si Joe, pagpangimo ng ginsuguran sa ilan ni Hawaii ng tumatima. Hindi lang guro kagabi natabo ito nga muna itong insidente. Kasi may posibilidad nga dugay na nga pagsinaya ay guro no kay kapangimo ni siya sa iya asawa kung gahilot sila sa mga suspects. Gaano gina biktima sa gintiro kagabi? Para siya sa tindahan na sinirek, no, pungko, usual yun ang sanbayan gumagadto sa iya asawa. Kapungko na ginomber, gatangarilyo, kapungko siya motor, samtang pinulat siya live-in, guro makanto, inalit ni gulpot ni no, so mula sa rason ang pagsuspitsado, kagintiro ni sa no, sa dugan, pag ginaigoman sa ulit, sa tangkubo ayun. Pilang igo sini sir? Luwa sa nirek. Anong armas ang gamit sir? Sa subo, wala pa kami paton sa sa suko, no? Anong klase sang armas ang nakaigo sa iya kay sa crime scene. Wala sa amin na-recover nga pasiyo kabala nga alin sa kalibre. I heard silang sa lakay nga gigamit, iya pa ni isang amay sang masayista sir? Oo, muna ko nag-arkila ko, no? Aligasyon nilang gilagalit sila nga ba sa witness gagamit na kung sa salakyan, nag-arkila sila kung sa amay sang libino, sa biktima. Wala gid man siya natabo nga komprontasyon kagabi sir, basta na lang nga agyan sa kagintiro mo na? Ginabilpay pa namon nga kung dito pala dito sa lugar sa bahay bala sa ilagid balay. Dayo na sa natabuan mo, medyo pila ka pa ka-blocks. Pero may posibilidad, kuya, mga previous base may mga komprontasyon na bala. Nabuo ang kaaking sa isa, ginumta na yan sa naglabot nila. Damo posibilidad nga tabo. Previous or kagabi sa lugar sa bahay sa dito sa balay sa bahay, base may away, no? Ginabilpay pa namon kung nag-away sila dito, wala kay Teodo, hindi man magatuad ang witness kung mayara dito wala. So bali ang biktima ni kang balay sang iyang living partner layo ni sir sa lugar. Layo, tagay himilin naman silingan na iyaga tuli ang biktima. Kaya kadto lang da sa, wala mo gamasya da sa, may balay man ang hulingon ang lipin mo. Program pala siyang living partner, may relasyon sila, galibin sila yan. Galing dito lang na pinagapuli ang babae. Ang lugar sa babae ka ang gintiruhan to sa biktima layo ng distansya sir. Blocks away lang, siguro mga pila ka blocks lang, sulunan lang. Medyo liko, suludlon gamay ang balay sa mga suspects kaysa sa tiruhan. So gapungkot ang biktima sir, naglabali niya yung mga suspect sa kaysa sa lakyan. Ang salakyan, kung ginaglabay yun, pila na gulhot sa likod na yun. Katalikod sa Tianggi, gapungko sa motor, gulpin yung mulot ang mga suspect na tabuan to ara na niya living partner nga babae. Nagpuguman nga hindi sa paglaladot, holding na sa witness. So ba't siya pagtiro sa biktima ara ang iyang living partner o po ng mga suspect? Oo, nagtambag. Holding siya tambagan niya. Tapos namangkot man kami nga kung tuod ginabili pa, ito naman mga witness kita ng tambagan. Pero makita mo siya may mga bagras man sa no, sa lawas. Kung tinuwaan niya man nga hindi maano ang iyong libinti, ano mo na kayo natabo na. Wala kayo napunggan na. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagkakinahanglan ka bala. Kung sana, ano nang nauya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulpaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gahulam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala siya ng Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa siguro ko bantayan niyo da kung kapang laba ko bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami daan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero siguro piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano lang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-understand. Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balik diri sa tablagad sa moto na batian na palayag ni Police Captain Francisca de Pasukat. So, lantamon ta ko ano ang mga development basta pasarod ka simana ang pagsunod nila sa sininga kaso kapag lutang kay Harold John Suarez. Hopefully matagaan man ni justisya ang iya sininga kamatayon. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:03 na. Antes na sa mga report gikan sa aton sa mga correspondent. Una-on ta na report sa aton sa Patrol Redaction Dave Salazar. Ibalaon ta na sitwasyon sa Bacolod. Magulog-alumon kag maulanon kita aton sila nga Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari sa Action Dale Salazar, Observation Report sa Patrol. Dale, maayong gabi, please kami. Yes, mayang gabi aksyonary kag saton si Maka-aksyon live subong ang patrol diri sa area sang Golden Field Commercial Complex aksyonary. Ari kita diri sa may sulod mismo no sang sini nga night outan, night outan. Kumbaga mo sa mga lugar nga sadto ginasabig nga kanila dugukan pagid na aksyonary sang mga pumuluyo like sa mga 1990s, mga 2000 aksyonary yung mga tinuig. Amo yung sa unang medyo sako-sako man no nga mga lugar diri sa may syudad sa Bacolod. Pero kung ma-observe aksyonary sa aton nga Facebook Live, do kalinong na diri mismo sa may sulod sa Golden Field Commercial Complex. Makita mo aksyonary nga ti daw iwas no subong nga Sabado night nga mo siya usually tion para magpahunay-hunay, mag-chill night aksyonary. Pero makita mo nga katapos din sa mga balay ilib ng sadto, pero subong, doon nag-untak niya sa pag-operate aksyonary like ari sa atong nga tubangan. Nakabutang na din subong space for rent. Kumbaga, nagsirado gidya ang ini nga negosyo sa atong nga nahamtangan aksyonary ka ginapakita sa atong nga Facebook live. Bakit ani mo nga do ka warm sang lighting sa diri sa may sulod although nga ti ko magkatawa reaction like medyo dulom din man may mga portion nga dulom pero may mga piti laman ka suga no or mga poste
nga napakamtang sa aton sini nga nakamtangan, no? Dire sa aton sa Daway gid, no? pihak Action Eric, Daway gid sa tao, no? duway gid man Daway sa tao galakat. do ka pigaw gid sang tawag Action Eric dire sa likod. Pag lisuon nato ng aton nga Facebook Live, di naman sa pihak ka pa na pa daw same man, daw ka iwat gid sang mga pumuluyo nga nagakadto dire sa may Golden Field. Ngati ilisipon Action Eric, no? Ang mga nagakadto dire magluwas sabi sa pila diri ka mga kalan-an dito sa ulunhan sang sining area. Kasi may namuyas ng mga nagakaon, nagainom, mayroon sang banda, mayroon sang acoustic Action Eric. Pero dili sa aton nahamtangan, daw ka limitado gid lamang sang mga tawo aton sini nga makit-an nga subong nga Sabado. Iban siguro ang ina sini nga isa sa mga factor nga gina-consider Action Eric sa paglagaw amo ang panahon kay nabi mga around 8 kag 9, Gani. alas 7 sang gabi. Nagtulo talithin, nag-ulan pero subong daw okay naman aton sini nga paniyampo. Wala naman nagatalit si Action Eric kag sa mga luyag dramag pingagaw at pwede gid, no? Actually amo na nang kita natin subong ang sitwasyon sang sulod, no, sang Golden Field Commercial Complex Action Erica. Ara makitaan mo may mga nagapasulod, no? Anong oras subong? Alas 10 to Size? Action Eric. Ang iban actually ang iban actually Action Eric nagainom sa ibang nga lugar tapos masaylo sa tiyak nga lugar. Like una mo binga schedule dito kaya sa area Sandalan Lacson. After mo Sandalan Lacson gusto mo na magpatahaw-tahaw abiti iban din nagakadto sa Golden Field. Kay iban din nga mga palailin na nakasama niya alauna, alas 2 ng kagahon kag ang aton sila kapulisan from police station number 8 from time to time kada oras nagalibot man, no, diri sa may area sang Golden Field Commercial Complex Action Eric. Makita naton may mga salakyan man, mga pribado nga naga-parking sa kilid sang dalan Action Eric kag ang mga ang ato kita naton may mga nagapasulod ng mga motorsiklo, mga nagapangato pa kari nga mga taxi drivers sa Action Eric kag pila naton ka mga kauturan, no, nga nag-decide nga maglagaw sa sining area subong nga Sabado night. Dito kay na sa area sang marketplace sa may NGC daw ulo iwat Action Eric ang mga tao dito kay napaglabay sang patrol. Basta mo na bala ang iban actually kung magsabado night kid man ang iba nagkakadto na lang mismo sa balay sa ila siling mga abyan kag dito na lang magstay Action Eric. Amo nang isa sa mga option actually sa mga ginatamad nga magwa especially sa lakat sang panahon kag sa mga luyag man nga makasave bala Action Eric, like iba labi nagakuha pa bala sang video kay bala ang KTV. Pag KTV ka go Action Eric like dila sa may Lacson, sa may East, sa Bacolod City, marenta ka pa ni Action Eric kaya libo-libo man ang presyo. Pero kung magkadto kaya sa imo sining abyan, ready ng video okay, dala ka na labi ilim nun kag mga chichiri or sumsuman at mas makasave ka kung kadto ka sa isa ka lugar sang imo sining abyan Action Eric. Depende na sa mood sang tao, depende sa ila sining madesisyonan. Ang importante lang dira is enjoy lang ang pag celebrate or pag Saturday night subong nga adlaw Action Eric. At sa punta kita na ande sa sulod galagaw-lagaw. Ang mga Action Eric. Police Kay na nakalabay diri ang patrol sang police station number 8. Kumbaga like ng mga prime time na gidula ng mga inoras sa Action Eric. Dugay for sure malibot mo yung patrol sang police station na number 8. Actually iba nagapanaog tapos nga kapulisan mabantay before 5 to 10 minutes tapos malibot naman sa pila ka mga jurisdiction under sila sininga area Action Eric. Ang Chicken Alley gakuan pagyapon operate gyapon, no? Nag-operate. Amo na Action Eric nakita mo sa aton sininga Facebook Live nga ang Chicken Alley diati araw mga pribado bala nga salakyan. Amo sa mention ko nga consistent na diri ang ila sila nga acoustic diri pang Saturday night, Friday night. Kami mga balailid na Action Eric nga pili lang balang adlaw sa siling acoustic kaya ang Chicken Alley dito halos everyday. Nga may area sang may nagakanta Action Eric kag may mga regular bala nga customer
nga nagabalik-balik sa ila, no? Amo siyang chickenary nga dugay-dugay naman ang iya sini nga operation. Ang tagin mention Max Alex sa kapulisan kay namin na labiyang ito diri kay nga patrol sa station number 8 samtang wala pagka naka-live pero subong for sure nagalibot man sila sini nga nasakupan or jurisdiction na Action Eric. Ang IPM, tracking sa IPM ato sa Puntaw sa Daraka Mall naga-hazard sa punta, no? Nagahakot finishing sang area para makulo-kompleto ni paghakot ng basura diri sa area sang Golden Field Commercial Complex Action Erica. Sa piyak naman diri nga panapa nati may mga bukas pa, no, nga mga establishment like mga convenience store Action Erica iban diri sila 24 hours kinag-operate. Kaya bisan alauna, alas 2, alas 3 ang kagahon kung may kinahanglan ka like makaka-ice, makakadasi mo sila kinanglanon. Amo ni ang pila dili ka mga lugar nga pwede baklan nga nag-operate at 24 hours dili sa may sulod sang Golden Field Commercial Complex Action Area. Common din natin nga manotice sa mga riders at mga nag-drive sa motorsiklo. Ingati kung lapit ka man lang like diri sa area sang Pingkang nga halos mga tiyangge sirado na si Ivan Action Eric diri nagakadto, no, para magbakal sa ila sini pila sa mga kinahanglanon subong nga Sabado sang gabi aksyon na Erica. So far to tawhay diri ang sitwasyon, no, sang Golden Field Commercial Complex Action Eric do ka subo. Do subo mo do kami nga lugar, no? Daw kami nga Action Eric. Daw man sa ko do Halloween bro. Do Halloween. Oo, kahit di ko negosyante ka, kung wala man lang nag-income, ang imo sining nga negosyo, ma-push kay Action Eric ka mag-untat ng imo sining operation. Hindi man pwede nga pagwa ka lang nga pagwa sa imo sining nga kapital. Gina-consider mo man ang mga expenses Action Eric. Kamon ko lagi mention ko ari sa likod katuan ko balak. Ari sa una sako-sako ning nga lugar, no? Ang ining ari sa atong sining nga Facebook Live. Amo nag-mention ko nga space for rent kung bagati nagsirado gid ang naganegosyo sa sining nga lugar Action Eric Araos. So, nadula daw casino wala gid no? Correct Action Eric. Kung bagati ang hotel sige ang operation, ang casino wala naman nag-operate pila na ka dekada or tinuod Action Eric. Rason nga ti ang tao do naga-jutay man, nagaka-apektuhan man ang customer sa mga commercial establishment dito area. Ario, asirado ba ni kanyo? Tupad dahil lang sa actually lapad-lapad ang ini nga lugar nga wala na nag-operate kag space for rent Action Eric. Kapag ito mention ko kung negosyante, kung wala ka na nag-income, ano pasagay mo dira operate, budlay na Action Eric nga magsaka ang imo sining kapital nga wala kaya bala sang nagabalik sa imo or wala ikaw gina-income or return of investment nga ginatawag. Especially kung may mga empleyado pa Action Eric nga ginapasweldoan, ginatagan allowance, plus ang ila pagid nga mga benefits Action Eric kung mabuot kaya nga employer kag nagasunod sa pila ka mga policy or mga memorandum nga dapat ihatag nga mga benepisyo sa imo sini nga mga empleyado. So for Action Eric, haman yung observation report nga madulong sang patrol, rekta diri sa area sang Golden Field Commercial Complex. Ang caption nyo, Action Dale Salazar, una sa balita una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Premium D3, ang bago nga vitamin D3. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa
This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang Lobos, kay Noy Erwin Gonzales da, may gabigid, kay Pato Kagrobi de la Luna sa Barangay 30, Canlaon City, Puerto kuno katugnaw siling ni Rajimar Homisilio Martisano, ho? Barato taguro ang Bombay nga pulay sa Canlaon ay. Pamilya ko sa Binalbagan, ginatamyaw ko lang, halin kay Jake Verde, o si Mongcal Toriliada sa Binalbagan, may gabi man, sa may gabi dira sa bayaw ko, si Peryong, ga-monitor gil sa Golden Gate Alangilan, halin na kay Dondon Deles Pasi, kay Mrs. Madam Gloria Dislati Sumbito ang family dira sa Valladolid, apil siling lang, sa Bangga Tutong Uno Barangay Felisa, ara si Angeli akon Angela Gayondato Castillo. M sa Citro, pa-shout out sa pamilya Gimapang ba
Sinday Imi ni mo. Imi Gimapa. Subong Sitro ng apelido mo Inday Ems. Sa mga Gimapang family dira sa Valladolid. Happy listening lang. Kay Migo ko Dani Janjan Alcoresa sang Dole. Para siya. Joe Siling, good evening. Kay Gigi Garcia. Mr. and Mrs. Leia kag Donald Kamasag. Kay Cons Gariendo. Monitor gid sa ato no. Sila ni Willie Hiponea dira sa Barangay Pahanokoy. Ngabi dira kay nung Willie Hiponea sa Barangay Pahanokoy. Maribica Villarante sa La Carlota City may gabigid sa pamilya Abapo da. Kay Unggok Abapo, kay nang Milba Valderrama and the family sa pamilya Barayoga da. Kay Toto Ayan Solas. Sa mga taga Villa Lourdes da, mayo nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Kay pare ko Arthur kakumari ko Ninit Ilagison. Sa pamilya Bernasol, kag sa pamilya Bilaong, dira sa Aning. Sa pamilya Sales, ara man da, paurok-urok din sila pamati sa Action Night Patrol, no? Si Maribica Villarante, ni sila Carlota City ni, ara man ang Vanes Capes, tago ba si Milili Oligo, paurok-urok man pamati, no? Ang iban karon naman kay Ari na si Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, may gabi, kamusta? Yes, Action Eric, okay kaayo bago lang natapos ang amon na GMM. Ay tuod? Oo, tiga inulan di. Inulan da? Oo. Inulan daw alindia sa San Carlos pagkanto sa Escalante, perting ulan kay nagbisita man tatukina sa Escalante man. Oo. Perti yung ulan. Di sa Escalante, perti ulan? Perting ulan, kagang dalan, di na yung magwanta. Daw lunang na lang makita mo sa dalan. Ang lunang ginanod sang tubi. Wala labot sang ginanod sang tubi. May ara pag ijeb lang ang mga salakyan lang gamati mo nang gubaon ng dalan. Landslide way man? Wala man landslide kay national highway man mo. Sabagay. Galing ito, inablang imuon nila blang daw kalo ang dalan da, kita ka na yung dalan, ini mo na kalo. Oo. Sa DPWS, buuan nila kabiyaan. Abaw. Ang imo nga siyak, kag ang imo nga singganan problema kung pigaw-pigaw lang. Oo. Problema gid. Kay tag-isa ka kilometrong ilay nga buuan. At hindi man pwede nga likaw-likawan mo kay tanan may buho. Plus pagid nga ginulan hindi na ganyan magwanta. Amo na nga kung mulang ko sa ka budlay gid. Oo. Kaga left and right transloading. Guba dalan laban Hindi ganyan magwanta ang dalan sa Mabini sa Escalante masiling kay mo nga kulang na lang sang humay para tamnan mo ka mo puro na ya duta. Oo. Kaya mo na sitwasyon di kay sige ulan. Kung wala ulan wala man na. Ang duta na ginadala mo dang usa ka tubi man mo. Oo, tubi kay mati ang kilid ya katubhan mo. Correct. Oo, wala ka ginay mo sige lang kay ulan. Kay kung laulan tiga naman yabok naman tiraban. No. Pero masubo-subo ning balita Kasi no na? Ang aksidente lang kasi hindi mo gid mapaktan Ay oo. Oo, hindi mo gid mapaktan kung saan umaigo sa imo si tatay niyo kaluluoy niyo katindog lang sa kilig kag actually tapasiro nimo. Gaulat nga saan Tapasiro ng sakada? Oo, na muna bla. Oo. Tigaulat nga saan kargahan ng ila truck katindog sa transloading. Katindog-tindog sa karon kay mayara sang hauler, kita ng hauler dako na kayo. At ginbutong sang 5-tonner man nga truck. Wow. Ang kable na otod.
Ay, sus. Sus, nautod ang kable, Action Eric. Grabe. Pagkautod sang kable, ang hook sina naigo. Nag-igo sa lawas ni, Aba. ni Jo Marie Garduki. Te? Sa Yadugan. Ti diretso sa ospital Sus, kadako-dako. Ang hook na kadako-dako. Amo gani, na uto, na napalos. Napalos? O ti imagine mo nagabirahanay ang duwa ya kadagko nga mga truck. Tapos napalos ang hook, nag-igo, gatindog-tindog sa kilid, naigo sa isang hook. Di imagine mo na, maigo mo ng dako na kayong hook na. Oo. Nag-igo siya dugan, Action Eric, pag-abot sa ospital, patay. Ay, grabe. At aksidente, gidyang aksidente. Di malas kasi siya. Di malas kasi siya. Ilugoon, dito gitumpa siya nga nagapropongko siya. Dito ka tulutindog sa kay kaulat sa kung saan mahabuan, makuhaan ng truck nila bilang sang tubo, ma-transfer. Sus, dito nagtupa siya kaluoy Manila ni Jo Marie Action Eric. 39 anyos, kaga residente sang barangay Cambayubo, Calatrava. Isa ka sakada o tapasiro, dira man mismo sa lugar te amo na ginasilinga ang disgrasya anytime maabot sa lawas ang tao. Pareho ni sa natabo man sa nagaproblema depression dira sa barangay Pangi Action Erico. Ginistorya nato ng Bureau of Fire si FO1 Denmark Sornito bago gid lamang. Daw hindi man siya tukib ang yababa, hindi man maghambal. Kay siling sir ti tanan ginaimbestigaran pa namon ti siling ko sir dito makaling kina do kaduwa man to balik lagi kami nakuha. Linga sir amon pa to ipa laboratory tong abo kung ano to ang ginalinan sang sunog. Oo, ti siling ko sir ang amon balita ang alin sa mga reliable source man. Ang mga otoridad man medyo may diferensya kag ting asawa nagambal nga may depresyon ang bana. Oo, ti ginkuha ya kuno ang ginkuha sang yabana sini nga si Robinson Aligado ang gasolina sa motorsiklo. Kag ginapaligo hasta yabalay ginapaligo ya gasolina di hasta siya nasunog Sus. Oo. Nasapuan na lang sa nga abo na lang siya dira man sa iya sini nga puluyan. Kag ang iya sini nga puluyan ti medyo isolated man kag himo sa light material ti siling sa iya sa asawa ti sir madugay naman asa nga may problema nga bana. Ti amo na nga nagabot sa punto nga ti gisunog ya allegedly gisunog ya balay hasta siya nagasunog sa iyang kaugalingon. Oo, ti padayon pa kuno ambal ni FO1 Denmark Sornito ang ila sini-investigasyon sa Bureau of Fire diri sa may Banwasang Calatrava. Laton tani kung ano mangin latest development sini kag kung ano nga ano pang matabo sini kagati more or less 34,000 pesos man lang ang damage sa iya sini nga puluyan nga himo sa light material Action Eric. So muna yung pila ka mga natipon naton nga balita karon nga gabi para sa Action and Night Patrol. Gikan diri sa Banwasang Calatrava, Action yun Nelson Padinho, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon sa Patenyo reporting live gikan sa First District area sa San Carlos, Tubuso kag Banwasa Calatrava. Pagbalik naton report man ni Aksyon na Roger Gutib. Pagkatapos lang sa tuloy importante, dugang pa nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante,
may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagsungulo ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Discalso may gabi dira kay Migo ko Badi Discalso sa Purok St. Vincent Barangay Alhis. Ga pamati ka nagapurok-urok kita. Si Migo ko Badi Discalso sa Purok St. Vincent dira sa Barangay Alhis sa bilog dira nga pamilya. Happy listening lang no. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, syudad sang Sipalay, gapa urok-urok man. Si Migo ko Jan Foconio kag si Mrs. Gigi Cunyo baw nagapa urok-urok kid. Salamat gid. Maninoy maikli maninay Chari Salvacion da may gabi gid. Si Migo ko Bong de la Paz upod sang anak nga si Jeneline ga monitor gid sila ho. Check attendance lang kag belated happy birthday lang sa akon manghod kahapon Febrero 17 kay Gilbert Hidukos sa ika-55 niya nga birthday no. Ang panamya lisensi ni magulang Narsing Hidukos sang Purok Masinadyahon Barangay Pahanukoy. Kay Migo ko Roger Bolontati natamyaw lang ni Migo ta Roger Bolontati ang iya pamilya dira Bolontati sa Barangay Pahanukoy. Gapa urok-urok man sila pamati diri sa inyo palatuntunan. Ayos! Sa ilawang report na si Roger Gutib gikan sa 2nd District area sang Cadiz, Escalante kag Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aris Aksyon Roger Gutib, line number 1 sa report. Jero, may gabi, please kami. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa aton mga aksyon sa mga balita Aksyon Eric gikan diri sa may norte gawan sa probinsya sa Negros Occidental, Baperte gid Aksyon Eric sa probinsya. Epekto sige apo na sa nga tol sila nga low pressure area nga sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Tiulang kwantalang gid dalong-along ang mga motorista subong pero daw makanay-kanay naman dalan to daw naman may biyahe ng mga tricycle bago lagi ita mag-abot diri sa aton sini nga hawla Aksyon Eric. Pangdulong man sa mga naga-practice sa simbahan para sa preparasyon buwan sa pag-worship. Mga balita Aksyon Eric ikan diri sa may syudad sang Sagay ang tatlo tanam lang ka mga bakulod nun nga gindadakop siniparang isa nakapanagyo bangod siyang kaso nga pagpangawat nila. Abi mo ini sila mga naga-deliver sang feed sa isa diri ka ila sini nga outlet kay supplier sang feed sini sila kag
ang ilaya pagwa nila sus may ginbitbit sila nga isa man kasako nga patuka sa manok kasi nakita karon pagkatapos sina again report sa police sila responding police kundi dako pero may isa nga nakapalagyo action direct tingin failan sila sa kaso kaina kay man kahapon iniya natabo ang among insidente mga 5:20 takna sang hapon kag ini ang natabo sa isa ka balaligyan ining Pacifica Agrimet Supply warehouse diri sa may Aban Senior Street, Barangay Poblasyon 1, Sudad Sansagay. Sa din aksyonerik ang suspect ikilala niya mo sanday Gaudencio Castellano Longsaga, 33 anyos sa edad nga residente sa Barangay Panukoy mo si Imo gidao. Imo gri ni mga basi buto pa si Imo guro. Sa Barangay Panukoy Sudad sa Bacolod. Kag ang ikaduha dire mo si Anthony Becerra Alarte, 25 anyos sa edad, soltero man, residente sa Barangay Cabog sa Sudad man sa Bacolod. Ang ikatatlo si Romeo Diniay o Romeo Morcilia Diniay, 50 anyos sa edad, nga residente sa Barangay Singkang Airport. Sudad ba sa Bacolod, di puro ni Taranya Bacolod no, kag may isa pag kilala kay Gerald, apat sila ni Gerald Francisco, legal ang edad. So sa report, mga pasado alas 5 kontak na sang hapon, nag-report ang ining empleyado mula sa Pacifica Agrimet Supply nga si Edmar Madaiton ipayahay kag personal nga nagpadulong sa Sagay City Police Station kag nag-request siya for police assistance tungod sang suro sa iya nga may ara insidente sa pagpangawat nga nagtabo sa iya sini nga ginobrahan. So nagpatigay gidayon sa responde ang kapulisan si dalom sang command abi o con directive nga ginatag ni Police Lieutenant Colonel Roberto Japi Jr. kag padulong sa sining establishmento dire sa may Aban Senior Street, Barangay Poblasyon 1, Sudad Sansagay, kag i-verify ang mga report kay sa investigasyon nagapahayag nga ining tatlo ka mga kung ining mga suspect ngini apat na sa din naga-deliver man sila sang feed supply product blah sini sa sini nga establishmento. Sang ang suspect nga ining si Gerald Francisco quote on the act ini sa dong nag-report nga ini siya ang naghakwat sang isa kasako nga Thunderbird Enerton 25 kilos ang content sini. Sa report nagabili sa mga 1,100 pesos nagini ang gindala sa ila sini cargo truck nga dira man nagalin ang feeds sa ila gin area pakadto dire sa sining establishmento nga distributor sa feeds. Now, sa report nakapark ang ila sinisilakyan, mga pila ka metrong distansya halin sa sining establishmento. Kag ang driver actually, mo si Romeo Morcilia, ang lookout na mga silbi ng mga lookout sanday Gaudencio Castellano, kag ang isa pag nila ka upod ni bali duwa tanan ang lookout ining si basta duwa tanan lookout sa butang diri mo Anthony Becerra. So ang report diri kay pag-abot sa kapulisan na kuha gidi ang isa ka sako nga ebidensya ini nga patuka sa manok nga na-recover dito sa salakyan kaya kita-kita gidya sa witness. Pero ang report dire nga ang nagakwat sa to nga si yung nagakwat sa to nakapalagyo yung aksyonerek pagkatapos sinisang pag-abot sa kapulisan. Pero nadala gyapon siya sa pagpasaka sang kaso sa sining kaso nga pagpangawat. So ditinado yung tatlo sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility kag ang isa muna ang at-large action ereka. So far daw matulutawhay man ang palibot
medyo ang kapulisan di nagalibot siya po kay na sugata so isa ka patrol car sang Sagay City PNP diri sa may Kauswagan nga po silingon patigayon gyapon sila sa Police Visibility Patrol sa ila sila nga mga area of responsibility. Congratulations sila kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe kay award dito siya bla kay alumni nila subong sa Faraon Institute dito sa nag-graduate high school. So proud man nga may Lieutenant Colonel nga produkto sa mga bulutuan. So sila ni kuanang city accountant plus ang syudad sang Cadiz nga si Ma'am Delilah Polines Fernandez dira man nag-graduate. Gin pangawardan to sila kaina sa sining alumni boti kapila ng alumni sang FI bla. So perte kadabo katama sa tawo. 79 years alumni both terribly, no? So, amon action direct aton sila madulong nga report balita informasyon si Sabado night. Nagyapon ginapas tamyaw tala nagyapon si Major Nelson de la Cruz kag si Chief Changamon de LTO bla si Chief Sir Joseph Danoy nagapamati Kap Madel Diaz kag Mr. Yunza Diaz sa buman sa kay Tutod Jewel kay Giday Bazangko kag amigo Nonoy Manggubat na nagapamati ang Isparis family sa may paglaom dira sa Barangay Bansilingan kag Pasto Gabuan nagapamati man action Eric. Para sa Action Night Patrol ini sa Action Roger Guti Biga Report una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid, Aksyon Roger Gutib Report gikan sa 2nd District. Mabalik kita pagkatapos sa ito sa importante dugang pa nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different... STL, first draw kaya sa STL, 28-11. 28-11. Second draw sa STL, 36-38. 36-38. Third draw sa STL, 3-2. 3-2. Ari naman ang resulta sa Lotto 655 jackpot prize, 54.2 million pesos. Resulta 655, 55, 44, 3, 14, 41, 16. Again, 55, 54, 3, 14, 41, 16. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, 28.6 million pesos. Resulta 642, 20, 25, 21, 33, 39, 36. Again, 20, 25,
21, 33, 39, 36. Ayos! May gabi dira sa mga taga-barangay Abuanan, Bago City. Happy Fiesta, halin kay Carmen Cho, Siason Biboso. Kay King John Parpado. Ngayong gabi dira sa inyo. Kay Ray Flores Baryoga. Kay Maria Lenny Guanzon Hulagay. Tamiyaw lang si Armida Guanzon kag Marco Ilicampos sang Barangay 2 Isabela. Gigi Garcia, may gabi. Brianna Mission. Kay Jeannie Osiser. Kamusta ka da, Jeannie Osiser? Kay Donalda Hulo. Napamatigil si Mrs. Lorilyn Hulo. Donald Hulo ni sa Est Homes 1, Barangay Estefanía. Terry Vergara Sancho, good evening. Reagan Mancha. Nagapaurok-urok si Reagan Manchawa. Salamat gid dira sa Barangay Takuling. Alex Montesa, Maribic Higan Talavera, may gabi. Cathy Veer, may gabi dira. Happy wedding anniversary ko nung kay Toto Richard Magwad sa La Carlota City. Sa Mandalagan ko no, sana all. Siling ni King John Parpado. Martin Alilingda, may gabigid. Kay Wilmar Magno, nagapamati gid. Teresita Yung sa kay John Claire Dilialba sa Barangay 26, Nimya Tiba sa Barangay Alangilan. Inday Plaza da may gabi ha. Sa Tangob si Karen Miraflor, Mario Olvido Aquisa, Hacienda Lugway, kami lang si Rolly Diasis, gapa urok-urok gid pamati. Inday Plaza, Rizal Balsimo da, Aldrin Peyos sa Sambelage, Nomi Magapan sa DSB Barangay Pandanon, Giovanni Soles Berba Jr., good evening. Vergara Jeronimo, kami lang si Carmenchita Gonzales Vergara ng Sansan Valley, Bacolod City. Primo Noel Magbanwa Lagos da, good evening. J. Magamantok sa Searching Cadiz City. Tamiyaw tarang si Arthur Jeep Vilasor, Mamalulit kag Papa Joe de Lagdon, Alma Oligon, Mikey Montilla, Noel Amar, MG Sason, pamilya ko sa DSB, Barangay Pandanon, Pramarizona, USA, Jinky Jalagdon. Sakay Karen Seldres, Barangay Damsay, Sitio Chudora, Morsya, sa pamilya Seldres, Absalon. Paring kita ng sakay sa Tokyo, Japan, Binalbagan, Bet Butal Pilayo, Romy Pasigado, Cody Store. Pamatigi, diding alumento da, may lang pagpaurok-urok ka. Ari ba ng balos ka report ni action, BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action BJ, mayong gabi, please kami. Mayong gabi, Action Eric, kag sa aton sining mga ka-aksyon ang nagapamati sa aton nga pagpangalagad. So far, maulano na aton sining nga tiyempo diri sa may Banwas ng Pontevedra. Isa aton sining nga mga drivers, kati karon nagataris, sa aton siniya pipila ka mga dalanon, maghinay-hinay gid sa inyo siniya nga pagbiyahe. Sa mga balita nga aton sini madulong aksyon na Eric ginsaylo na sa isig ka ospital sa siyudad sa Bacolod kag nakatalana nga igapaidalom sa operasyon si Jerickson Española, 27 anyos, sang Barangay Ginpanaan, Banwas sang Moises Padilla. Suno kay Police Major Jerico Bose, ang hepe sang Moises Padilla PNP, ila pa sa karon ginatinguan nga mahibaluan kung balag kamusta ang kahimtangan sang biktima. Kung madumduman kahapon, Enero 17, ginbuno si Española ni John Fred Gane alias Janjan sa may public plaza sang Barangay Ginpanaan sa Banwas sang Moises Padilla. Dugang pa ni Bose, pagsuyay ang ginalantaw motibo sa pagbuno ni Gane sa kay Española, mangudtubtob si karon, ginapadalman pa sang mga kapulisan ang ining insidente. Nakadalana naman nga igapasaka ang kaso nga frustrated murder o kon homicide batok kay Gane. Yaring pagpahayag
ni Police Major Jovito Bose sa aton sini nga interview. Ano magyamo sa sa Bacolod gin sa ospital, gin sa ospital siya. Kay medyo may operahanan. Okay. So nauna pa kami sa family kay gitapon gyapon na mo is unconscious gyapon pero operahanan as per family niya. So asong nawala pa kami kung ano kitang iya status. Pero ang family niya, sir, so far, why pa din nakakadto sa station, sir? Ito naman, mali amo to na advise na to anytime soon kung man may file na to ang kaso. Bali, ano nga kaso, sir, ang inag-file naton? Palita frustrated murder or homicide. Kahapon, sir, unclear pa kung anong motive, sir. May development sa motive, sir? Kaso na, wala gyapon kay ang ita pa napon nagawin kami sa kwarta niya kaya nga mo lang initialis. Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Major Jovito Bose ang hepe sang Moises Padilla, PNP. So far sa piyak nga bahin aksyon na Eric nagapadayon pa man ang pagtipon sang Isabela PNP sa bilag ka mga saksi agud di mapabakod pa ang ila sa nga pag-file sang kasong murder batok sa kay RJ Garzola ligalang edad kag taga Barangay San Agustin sa Banwa sang Isabela. Si Garzola aksyon Eric ang ginagkabig responsable sa paglabo patay sa pareho niya man nga tapasero sa kampo nga mo si Alvio Faburada, 25 anyos, kag taga Sitio Canlusong sa may Barangay Cansalungon sa amuman nga Banwa. So far di nagapahayag man diri si Police Captain Dancy Balinario sa suspect nga kung pwede pakigangot siya sa kapulisan aguti hatagan man siya sa kapulisan sang iyaman nga kahigayunan nga maklear kag mahatag man ang iyang side angot sa insidente action Eric. So far amo ning pila ka mga impormasyon nga aton madulong para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Sa aton sining mga ka-aksyon, happy weekend. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kita Action BJ Apasible report gikan sa sining area of responsibility. Action Radio Philippines at the time alas 10:52. Pagbalik naton, balik ka report ni Action Dale Salazar pagkatapos ini. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, ti kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si Bongo. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Okay sana. Ano nang ako makulang. Eh. May pigado tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Pabalik diri sa tabalagan last kag final stress sa inyo palatuntunan pa-check attendance lang pamilya Torreda sa Paranaque kag sa Valladolid ginatamya kamo ni Alexis Wing Torres ang UK. Happy Saturday morning Action Eric watching with Doc Matt Mayo here in our home. Shout out lang to my sisi Mrs. Alvarez dira sa Auckland, New Zealand, and to all my family dira sa Tangob, to Mercado Herrera and Bustamante family. Salamat gid ka, God bless from Minnesota State, USA, Madam Vanessa kag Doc Matt Mayo. Salamat sa iyo sining pagsuporta permi diri sa atong program kag sa amon nga mga special coverages.
Walo ka si Doc kag si si Vanessa kag Doc Matt Mayo may maniga pabaya sa mga special occasion lang, mga special events. Sponsor sa Action Radio, always gini siya, no? Sila ni Madam Jinky Jalagdon kag ni Ebony Butcher sang Germany. Salamat gid kag God bless sa inyo tanan. Palikanta si Action Dale Salazar sa last kag final report sa atong sining patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Dale, sa balik ka report, please come back. Action Eric din pahag ni Major Ramel Saron ng Head sa Traffic Enforcement Unit o KONTIU nga iya pagatutukan ang strikto nga pagpatuman sa mga ordinansa angot sa mga polisa sa Dalanon diri sa may Bacolod City. Kan madumduman si Saron na Action Eric ang masobra 2 ka tuig nagpangalagad bilang hepe sa Police Station number 1 antes nga ginsaylo bilang head sa TEU. Sa interview sa Action Radio, gintahag ni Saron nga ang TEU Action Eric sa karon ang may 40 ka mga personnel nga sa idalon sa gihapon sa Bacolod City Police Office. Gingkaruman ni Saron nga magluwas sa TEU may poder sa gihapon ang Bacolod Traffic Authority Office sa Konbitaw sa pag-issue man sang citation ticket sa mga traffic violator. Nalakip sa prioridad ni Saron ang kampanya kontra Colorum Tricycle nga mag-uumpisa na sa Lunes nga adlaw ang no parking policy sa pila ka mga dalanon sa Bacolod City kag ang loading kag unloading zone nga ginalapas sang pila ka mga jeep. Yari pagpahayag ni Traffic Enforcement Unit Head Major Ramel Sarona. Bali ang enforcement sa mga city ordinances labi pa ang sa Colorum karon nga mga tricycle nga gabiyahe nga sugdan gid implementar sa task force ang Lunes sa Lunes. Then ang sa mga no parking area nga amo ang gidtunaan sang traffic balad is Bacolod amo na ang stricto namon iga implementar. Ang bitaw bala sir kagang TEU bali kamo gid sir ang do ahead sa bitaw for enforcement. Yes, kami gapon pero ang in charge ang gapon si bitaw si Major Liba lang gapon pero under gapon na siya sa traffic enforcement unit sa TEU. But are they allowed sa gihapon ang bitaw sir nga magdakop bala or mag-issue citation ticket or kamo gid? Yes, allowed lang gapon sila. Pero pila ya sir ka personnel ang TEU subong sir? Ang sa TEU 40 na kami ka PNP personnel subong. Actionary portion lamang sa interview naton kay Major Ramel Sarona ang bagong head sa Traffic Enforcement Unit. Balita gikan sa patrol ang ka-action niyo Action Dale Salazar. Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kid patrol sa imo sa report. May gabi dira kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Bao nagapaurok-urok pa si Nonoy Manggubat, kapulaw-pulaw pa si Nonoy Manggubat to. Noy, may gabi dano ya. Halong sa pagbiyahe. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining maron Action Night Patrol program. Magatakop ini, balik naman kita sa Lunes. Ato sining mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon gabi Action BJ Pasible, Action Roger Gutiv, Action Nelson Pateño, Dale Salazar, back to back sa ato kapiloto Action Papang Nixon Taho. News Center Action John Diaz, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Jonathan Ferrer. Back to back kay Security Guard Edmond Campaner with IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngala sa mong station manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iwalagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa ng siling adios amigos, hasta la vista. Ayaw gid makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sang Aksyon Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.
Number 1.